Plano nga i-lift ang state of calamity declaration sa syudad sa Iloilo bangod sang Pertussis outbreak. Sunod kay Dr. Annabel Tang, ang City Health Officer sang Iloilo City Government, ma-recommend ang mga inisang lifting sang state of calamity kung hindi na madugangan ang kaso sang nasambit nga balatian nga ma-record sa Iloilo City. Dugang pa sang doktor, wala na sang nagdugang nga probable case. Sa sulod sang duha ka semana subong Abril, kag may ara lang sang 12 ka kumpirmado nga kaso sa diin isa ang napatay. Nahibaluan nga 22 ang probable case nga ginahulat pa ang resulta sang laboratory test halin sa Manila. Ginpahig naman ita nga magapadayon sa gihapon ng vaccination batok sa nasambit nga balatian tion nga ma-declare ang lifting sang state of calamity. Actually, as the Department of Health regarding that, for sa amon, we would like to wait for another 2 weeks. Kung wala naging man siya, maybe we can recommend sa council to lift the permission. So, 2 weeks na lang. We will give it another 2 weeks. Kung wala na tayo sa new probable cases, we might make a recommendation sa council. Ni sikat K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.